antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo nga sa masami amo naman ang ginahalina sa mga nagkalain-lain nga allergy. DTX 500 masaligan. DTX 500 DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Sali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akay. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakan sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinical Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:33 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa Tuscalawan sang Mighty C. Mighty C ang pabasko nga alkaline nga vitamin C.
K5, Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Balitang Umaga. K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Bangon na, kag magkape. Kampiyon, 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 kampiyon! Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa Webes edisyon sa aton sa nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa umaga. Today is October 2, 2025. Ikaduhang adlaw kita sa karon mga ka-K5 sa bulan sang Oktubre. October 2, 2025. 84 días na lang mga K5 na bilhin natin sa Pasko. Madasig ang aton sa ning lakat sang tiyempo sa aton sa ning mga K5 do ginahugot lang ang mga petsa sa aton sa ning pagpangalagad. Kamusta ang inyong sining aga? Kamusta ang inyong sining bugtaw mga ka-K5 sa ato sa mga pinalangga mga tagpalamati mga suki naton sa kahanginan. Ginaabi-abi tanang inyong sining presensya sa buong adlaw sa ang Webes. Sa inyo kinaandan ako ang inyong kaupod sa tag sa kaaga. Ako si ka-K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga.
Good morning gid sa ato sa mga pinalanggang mga kulturan na binigay sa ato sa mga vendors sa nagkalain mga merkado publiko. Nagka-plasta na sa ila sa mga baligyan. Nag-entertain na sa ila sa mga customers. Sa mga mamang tsuper nato na aga para kapasada. Nagalibot sa may syudad ka probinsya sa Iloilo mga kakipay halong-halong kamo sa dalan. Nagato pa ang pag-ulan sa aton sa mga kakipay. Sa mga tricycle, e-bike drivers, taxi patrollers, motorized jeepney patrollers, sa mga Grab patrollers naton siningi sa K5 Fans Club International, sa mga KISS, K5 Iloilo Solid Supporters, mayad-ayad nga aga kaninyo nga tanan. Kahapon sa aton sa mga pinalangga mga tagpalamati, nagsulod ang isa ka low pressure area kon LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility kon PAR sa aton sa mga ka-K5. Ang ining LPA aging tawag sa pangalan nga si Paulo Tirador. Si Paulo lang wa isang tirador ha. Kaya kung magikusog di si Paulo, si Tropical Storm Paulo, sa aton sa mga ka-K5, tiba si mang tirador inisa sa pinaka mga pamalay. Pero hindi lang tani, no? Gabay pa nga maggwa ining si Tropical Storm Paulo sa aton sa mga ka-K5 ba. Sa subong si Tropical Storm Paulo sa pinaka-latest nga update kagin pagwa sang DOST Pag-asa sa aton sa mga ka-K5, si Tropical Storm Paulo ang may kadasigon nga 725 km per hour na makitaan sa east of Infante, Quezon. May aray ni isang maximum sustained winds nga naglabot sa 65 km per hour nga malapit ang sentro sini kagang iya sini nga bugso sa 80 kilometers per hour. Nagahulag ini padulong sa west-northwestward nga may kalayoon nga 20 o kon nagahulag nga may rasang 20 kilometer per hour. No, ang iya sini nga movement sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Si Tropical Storm Paulo ang posible nga makadala sang mga pagbabaha kag landslide tungod sa sining iya sini moderate to heavy rain nga status sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. So maki-experience man kita ang Western Visayas sang maulanon nga tiyempo suno sa DOST Pag-asa sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. So amo ni siya ang pinaka-latest nga update naton sang aton sining tiyempo, sang aton sining weather update subong aga mga ka-K5 sandig sa DOST Pag-asa. Ang oras alas 4:42 na sa aga sa mga nagpamati sa aton sa ilatag sa mga transistor radio. Live kita mga ka-K5 nagpangalagan sa inyo sa 88.7 K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Sa tanan nga mga taga Quinto Distrito, pakadto sa Permira Distrito, salamat gid sa inyo sa nga pagpamati. Good morning, med ayad nga aga sa inyo nga tanan. Ila pinagay dira sa may Sara Iloilo sa aton sa mga ka-K5. Sa aton sa mga kauturan sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati online, sa mga overseas Filipino workers abroad naton, sa mga online netizens nga always ginakatutok kag way punawa sa pagpamati sa balitang K5 sa umaga. Naga-like, follow, and share sa aton sa official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-share mga ka-K5 para mas madamo pagid nga mga kultura naton around the world ang magkapamati diri sa balitang K5 sa umaga. Kaupod si K5 Ray Espeja Umalay.
Good morning, gid. Sa ato sa mga ka-K5, it's a beautiful Thursday morning. Kaya tayo tang Ginoo sa primagong adlaw. Kaya ginatag sa aton because every gising is a blessing. Alas 4:43 mga ka-K5. Good morning, gid kay Mary Ricabar, kay Ma'am Bings PSJ, kay Sir Ronito Sumbong, kay Ma'am Ning Ilumba. Father God Almighty, thank you for this day. Please fill us with your peace and guide us toward the calm that only you can provide. Amen. God bless you, Sir Ray, and sa tanan nga mga nagapamati. Salamat kid Ma'am Ning Ilomba. Ma'am Josephine Florindo Diaz, Mara Herrera Amoruso. Happy Thursday. Take care and stay healthy. God bless to your family. Salamat kid sa pagpamati, Helmer Felicadario. Good morning, K5 Ray. God is good all the time. Watching live from Barangay Moto, San Dionisio, Sara Supporter. Oy, kay Sir Helmer ha. Kag sa tanan nga mga taga K5 Sara supporters, nga nagapamati gid always. Salamat kid sa inyo. Ma'am Beth Idar Lilia. Good morning. Luis Galicia Pandan. Nagapamati gid kay Ma'am Raquel Gubatanga. Salamat gid sa inyo sining nga pagbugtaw aga pa diri sa balitang K5 sa umaga. Oy, taga sa mga Inggori La Pasa, i-like, i-follow, i-share ninyo, kag i-comment ang inyo sining nga proof nga nagka-share ka mo sa mga taga Inggori La Pasa aton sining bugas promo. Kay base mapilian ka mo, madaog ka mo sang 5 kilo nga bugas. Amo na siya ang pa-promo ni Doc Ramil Uy kag sang K5 News FM Iloilo. I-follow, i-like, i-share, i-screenshot nga naka-follow ka sa Facebook page ni Doc Ramil Uy kag sang K5 News FM Iloilo. I-comment mo dito sa comment section nga naka-post sa K5 News FM nga may bugas kita mga ka-K5. Sa ato sini nga mga kulturan. Amo ni sa mga winners ang Inggore. So may mga winners na kita sa Inggore, hulat-hulat kamo nga tawagan kamo sa aton sini nga K5 News FM team. Donato Yunyada Jr., Jeffrey Hakosalim, Florendilos Barrios, kag Ayan Herbana Fe Yunyada. Amo ni sa mga nagdaog. Congratulations! Ang oras mga ka-K5 alas 4:46 sa aga, nagapamati sa aton si Ma'am May Patricio, si Cabs Odoternos. Mayong aga sa inyo nga tanan. 4:46 in the morning, oras nato sa aton sining pagpangalagan mga ka-K5. Diretso kita sa mga labing talupang doon naton sining mga balita. Mga balita nga natipon sa aton sining mga unit field reporters, mga follow-up reports nga dapat naton sini para pagkatutukan kag pagistoryahan sa aton sini nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Ang aton sini mga pangulong dinalan ang ginadulong sa aton sa Kalawan sa Klinika DTX 500. Ang Klinika DTX 500 nga di superior antioxidants nga sara makatap na ka makapaayos ang aton mga balatian kasubog sang diabetes kag hypertension o high blood. Kay gani maginom sa Klinika DTX 500 mga ka-K5, himo sa Ampalaya Extract kag sugar cane extract nga mga panami sang aton sini nga blood circulation sa aton sini nga lawas mga ka-K5. Kampiyon, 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 kampiyon! Oy, good morning gida kay Kapitan Arnold Kimot Campas. Sa kay Cap Arnold Kimot Campas ang South Cotabato sa Barangay Dailang Alyosan. Nagapamati sa ato sining pagpangalagad taga South Cotabato. Pasero, mga Ilonggo speaking Mindanaon. A blessed morning, Sir Alex sa Sabo. Good morning, Ged. Kag salamat kin sa pagpamati nagapakapi sa Klinika DTX Coffee Mix, nagapa-detox. Aga pa si Sir Alex sa Sabo.
Sa mga nagpanguna ng mga balita, mga ka-K5 sa ato sa nga pagpangalagad, kapulisan padayon nga ginaimbestigaran ang pagtiro patay sa manunudlo sa Banwa sang Dueñas. Asawa sa gidpatay nga maestro sa Dueñas, wala sa nakibalo kung mayara sa atraso o kung kontra ang iya sini nga bana. O si saon tani karon mga ka-K5 kino ba ginapayag kadamo sa mga anggulo. Ilabi na ginagining nga posible kuno nga third party o kung away sa duta. May nakabais man kuno ning si Sir Richard Espinosa nga isa man ka manunudlo. No, karon ano gid man bala ang motibo sa pagpatay sa kay Sir Espinosa dira sa may Dueñas sa Iloilo. Istoryahan ta na karon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Samtang sa dugang kabalita, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRRMO wala sa may record ng major infrastructure damages sa probinsya sa Iloilo. Ilabi na gid sa Kapitolyo. Pero mga ka-K5, may isa ka major problem. Ano na naman ina sa ka-K5 Ray Umalay? Kay ini ba lang mga earthquake monitoring, no? Nga ginabutang sa mga building nga supposedly sa ato sa mga ka-K5 makabulig, no? Sa kuha sang data kung ano kabaskog ang intensity nga posible mabatyagan sa isa ka lugar, no? Sa tion sa ginatawag naton sini nga linog o kung pagtayog sang luta. Ginabutang na sa mga building and supposedly dapat after the earthquake may ara sang result, may ara sang record. However, ining ginatawag nila nga earthquake monitoring, ang ilang earthquake monitoring nga nakapaskil dira sa may provincial capital nga halin sa DOST Pag-asa. No? Sa to sa mga ka-K5, wala nagagana. Kinanglan pa kuno i-collaborate mga ka-K5 sang DOST. Kinugay-dugay na nada. Nagastos kita sinada sang pundo sang gobyerno na naman. Ano na da for display? For the cloud? Nga may mapabugal kita kag may mapakita at the end of the day. Tiyong, why man gali? Kadamo ko na sa may mga nakita nga ginapag-install mo sa mga munisipyo, sa mga building. Nga para kuno ma-detect kuno ang intensity. Tiwag ganit anim mo ang aton nga PDRRMO sa aton sini nga mga ka-K5 kung pila ang intensity nga nagigo di sa may probinsya sa Iloilo. Ang DOST Pag-asa ang DOST, PBOX, no? Ang PBOX sa Visayas, suway ba ganit kapagwa? Ay nano, but siningon hindi amo ni ka prepared ang aton sini nga opisina, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 sang DOST PBOX, kung paranglitan mo itaman ginapangayo, may mga pagtayog kag may pagkalinog nga matabo diri sa aton mga ka-K5 sa probinsya sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kuturan, hindi sila ya preparado. Why kamuya sa mga monitoring? Why kita sa may mapamangkutan kung pila ka intensity gid man to be exact ang nag-igo diri mga kabyanan sa may Iloilo? Kay why isang record sa aton sini nga mga ka-K5? No? Dito lang sa may Cebu 6.9 magnitude sa aton sini nga mga ka-K5. Pakita ara na karon ng picture na ka-K5 Paul nga nakapapilit na sa may building sa nga provincial capital. Istoryahan ta karon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang balisero nito sumbong props lang na si Rhea, for the cloud gani para kunabi ko na social. Tapos ay magaligagana. Sa dugang mga balita mga ka-K5 Iloilo City nagpalabot sang simpatiya kag suporta sa mga napiktuhan sang linog sa may Cebu. Kagang Office of the Civil Defense 6 OCD
nakahanda nga magbulig sa Cebu nga labing apektado sang sini nga linog. Dito sa may Cebu, particular na sa may Bogo City, kung saan ang nanging epicenter sang sining linog mga kabyanan. Karamo sa mga infrastructures buildings, no? Sa to sining mga K5 ang nagkalaguba. No? Sa to sining mga kulturan. May mga nagkararusdak, bisan ang mga fast food chain dito, and maramo pagigiban, no? Because of this 6.9 magnitude earthquake. But kung hindi ako magsala when I was second year college, no, diri sa may Iloilo, naging tayog man kita doon na to if do ara sa 6, no, 6 something intensity sang linog ang na-experiencehan ko during the time. And that was 2013 or 2014. I don't know, high school pa lang gani ako that time no? So probably mga 2013 or 2014 sa to sining mga K5, no? But fortunately, wala kita may nabatian nga mga major nga mga establishments and buildings nga nagkalarumpag mga K5, no? Sa to sining mga kuturan. But dito sa Bogo City, just try to look at it mga K5 sa mga picture nga ito ni pakita. Hindi lang amunay, pati itong mga nagkalarumpag to sa may San Remio and Evacuation Center to. Sa itong sinig mga K5. Just try to look at it. Naglantaw ka mo sa Facebook, no? Lantawan niyo mga K5, no? Daw tinapay agin palamanan ang poste, ang pundasyon sang Bogo City Hall sa itong sinig mga K5. Sa itong sinig mga kuturan, sa Bogo City Hall kanay. Oh, pakitaan na itong Bogo City Hall, K5 Paul, no? Na, sa itong sinig mga K5. Lantawan niyo bala mga kabyanan sa mga naglantaw sa Facebook na. Amo ni sa ang itsura, no, sa ilatong nga City Hall matapos ka maglinog sa to sining mga K5. Nagapakita lang ini mga kabyanan sang pigado, lawlaw, kag palpak nga structure project sang isa ka building mga kabyanan tungod. Anong tungod? Tungod sa pagpangurakot kag kihad-kihad sang mga pundo sang sining mga building. Atop lang gani mga kabyanan sang overpass sa syudad sang Iloilo, 4.1 million. Mapati kamo kung mahambal ako nga milyones kag probably more than 15 or 20 or 25 million or 30 million, 40 million, 50 million ang pagpobra sa isa ka building, sa isa ka munisipyo or sa isa ka city hall, sa aton sining mga K5, no? Sa aton sining mga kuturan, tiyan mo ning itsura sang inyo sining nga city hall. Ha? Anong ginaobra sang inyo sining nga city engineering office dira sa may Bogo City? Why gid ninyo ni matsikyar kung ano kabaskog ang pundasyon sang inyo sining nga City Hall sa aton sining nga mga K5 nga malupok ang butsi ko sining mga kabyanan sa pagwakal di Subo nga aga, because I cannot afford to see the employees and the people of Bogo City, not just only in Bogo City but the people of Cebu as a whole, sa aton sining nga mga K5 nga may magkalapilasan, may magkalamatay sa aton sining nga mga K5. Diri gani sa Bogo City Hall nga narumpag ni, we're very grateful and thankful because ang linog na tabo gabi. Buot silingon mga K5, no? Why na opisina? Pero pinaka-worst ka matabo kung aga natabo ang linog. Why? Because morning is the most busiest time sa mga tao. Sa aton sining mga K5. Di ba na?
Mas damo ang nag-opisina kung aga. Mas damo tawo sa mga buildings kung aga. Dito sa may San Remigio Sports Complex and Yudikangkang nga may evacuation center, pangimbutangan pa nila evacuation center nga pangalan. Nga pigado man ang pundasyon, nakita nyo to? May mga picture kita dire, but we cannot really show to you online. Kay do ka brutal sang natabo ni sa pila ka mga tawo dito nga naipit kag nahulugan sa mga debris kag mga glasses dito mga kabyanan. No? Sa ato sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. May isa kita kakasimanwa gani mo. Nga tumandok sang Pasig City. May picture ka dira way sang PCG to. Palomo ang ipilido. Sa to sini nga mga ka-K5. They are just only having a game sa sulod sang San Remigio Sports Complex sa Bugo. Sang naglinog. Sus! Pati sa mga kabyanan na ulugan sang debris, patay. Taga Pasig City Katapos sang Philippine Coast Guard. Sa to sini nga mga ka-K5. Ara si Sir Palomo. Sa to sini nga mga ka-K5. Ang ginakabig taga evacuation center is not also safe for this kind of calamity or destruction. Sa to sini nga mga ka-K5 ning linog nga ginatawag naton. Now, it is always important kay nakita na naton ang realidad. We cannot really tell nga ang isa ka structure kung diin kita nagapanilong is makabig naton mga ka-K5 nga masaligan, mabakod, hindi substandard, waiging kurakot nga building. Amo na ganing hambal ko nga we very very thankful on the other side nga gabi na tabo ang linog. Why klase? Why gawatawo? Wala sa opisina? Safe ang madamo sa aton mga ka-K5. Kay kung natabo atong linog aga may mga klase, suskulbaan ako. Kay ginhambal nga daan to sang DPWH kang iban nga mga proyekto, ilabi na gid ang proyekto man sang DepEd, mga classrooms nga ara ginpangbutang sang DPWH sa mga eskwelahan, ang iban mga substandard. Di ano bala nakadelikado sa aton sini nga mga ka-K5? Di bala? Sa aton sini nga mga kuturan? So, the 6.9 magnitude earthquake nga natabo sa Bogo City, Cebu, nga nagtayog sa mga madamo nga mga kaprobinsyahanan sa Visayas, mga ka-K5, naga-remind na gini sa aton nga we should always be ready and we should always be educated and alert sa mga kasubong sini nga mga hitabo. Anong but ko siningon? Nagamater sa giyapon ng aton presence of mind, nagamater sa giyapon ng aton decision making kung may mga kasubong sini mga kabyanan nga mga hitabo. Well, very basic nga pwede obrahon naton is ang mga basic na ginatudlo sa aton kung magabot ang linog. Kung ara kabi sa ibabaw sang building, number 1, never kagid nga magsakay sa elevator. Pag may building, kagtaara ka sa ibabaw, ginatudlo gid na nga hindi ikaw magamit sang elevator. Nga, karon kung magamit ka sang elevator, kay grabe ang tayog sang linog, magmalfunction ang inang mga elevator mga ka-K5, mas stuck ikaw dito sa sulod.
Kag kung mastak ikaw dito sa sulod, way tamang ginapangayo, hindi mapag-on ang structural design sang inyo sa nga building, matabunan ka dito. Hindi ka kagwa sa aton sa nga mga K5. No? Sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Ano pagid? Samtang nagadalaga, nagalakat ka, siyempre gina sa to sa nga mga kulturan, gina-practice na ang pag-cover, dala ka sang cover, anything mabaskog, hard, nga object, kaibutang mo sa ulo mo. Because our head is very vital and very important parts of our body. No? Sa to sini nga mga K5. Para kung may mga debris man nga mahulog, hindi ikaw matamaan. Nga mga tagpalamati, isa to sa mga pinanggang mga tagpalamati. Amo na siya. Ano pa? Kung hindi ka nagkadlagan, pangita ka sang pinisuhutan, no? Nga mga bagay. Nga makubiran mong imo sini kaugalingon sa to sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Agi napakita na mo sini nga picture sa inyo online. Sa ato sini nga pagpalagan amo ni siya ang sa sulod sang San Remigio Sports Complex. May mga nagdalagan kang naghingagaw papagwa sa San Remigio Sports Complex. Pero kung makita ninyo mga kabyanan, ang kalabanan nga debris ka nahulog lapit sa entrance. Subot silingon sa nagadalagan ng ining mga tawo, mga K5 padulong sa entrance, no? Sa to sila mga pinalangga nga mga tagpalamati, naigo gid sila. Nagkalawasdak gid sila mga kabyanan. Ang ining mga debris kag naigo sa mga ulo ang ining mga pumuluyo. Now sa pinaka-latest nga data sang National Disaster Risk Reduction and Management Office, naging pagwa mga kabyanan. And they're still verifying kung ining mga nagkalamatay is related to the earthquake. But updated of 6:34 PM kagabi, sa ato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, bayaran na sang reported 60 taran ka mga tawo. 60 ka mga individual nga reported nagkalamatay tungod sa sining 6.9 magnitude earthquake nga natabo sa Cebu. Ini ang record sang Office of the Civil Defense, OCD, kung sa din mga K5 padayon ang ginapa ubra nga search and rescue operations. Sunod kay Office of the Civil Defense Officer in Charge sa Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV. Ang death toll o kung naman nagkalamatay sa sining 6.9 magnitude earthquake ang nagsaka na sa 60 mga K5. Kanabanan sa mga nagkalamatay ang na-record sa may Bugo City Hospital. Sa to sini nga mga K5, ti siyempre paglinog. Ang ibanda siguro yawan pa sila pagwa. Amuning always ka challenge, no? Sa mga hospitals. Kati pasyente na nga daan dira mga kabyanan ng imo sini nga gina-cater sa aton sini nga mga K5. From 60, after to hambal ni Sir Alejandro, Asik Alejandro, sang OCD, pasaka ini sa 69. No, sa aton sini nga mga K5, but this is still subject for validation sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Based on the record, 30 ka mga individual ang nagkalamatay sa Bogo City. Sa Medellin, Cebu, Pulo, San Remigio 22, sa Sugod isa, sa Timbualan isa, kag sa Tabugon 5. Amo ni siya ang mga na-record mga K5.
Ang 6.9 magnitude suno sa mga experts ang malapit sa ginatawag nga anticipated big one. Ang big one gani nga mayara sang gina-estimate ka 7.2 magnitude earthquake sa to sini nga mga ka-K5 ang projected nga matabo sa West Valley Fault sa Metro Manila. Sa to sini nga mga kabyanan, dugay na ni nga ginaistoryahan ang 7.2 magnitude earthquake nga ginaantisipar sa aton sini mga eksperto. Amo ni gitawag nila nga the big one sa aton sini nga mga ka-K5. But why tani ginapangayo? And hopefully malikawan tayo ni siya, no? Especially dito sa may mga may mga faulty line sa aton sini nga mga ka-K5 sa Metro Manila. When we say nga may ara sa mga fault line, no? Sa aton sini nga mga kuturan, amo na sila ang mga prone mga ka-K5 sa gitawag nga earthquake. Diri sa may Iloilo sa pagkabalo naton, may ara man kita diri, but of course why nato na ginapangayo, no? Pero when we go back to the history of earthquakes sa Pilipinas, sa to sini nga mga ka-K5, ang pinaka-historic nga natabo, nga pinaka-grabe nga natabo dito sa bahin sang Luzon sa may Baguio City, sa sa may Baguio City, sa Ifugao, Cordillera, sa to sini nga mga ka-K5, no, dira ka mga areas. Dumduman nyo that time. I don't know, that was 1992. I forgot what exact date sang natabo ina, but I think that was 90s, no? Ang natabo dito nga grabe nga linog sa Cebu, sa to sini nga mga ka-K5, no? Kung saan kadamo man dito sa mga hotel ang nagkalarumpag kag nagkala disgrasya naton nga mga kauturan mga ka-K5, no? Sa to sini nga mga kauturan amo na siya diri sa may Iloilo ang Belfry na blaw sa to sini nga mga ka-K5 saro, no? San tunga sina na wasdak, di ba? Oh, that was 1990. July 16, 1990 ang makabiga the most devastating earthquake na natabo nga meron sang 7.8 magnitude. Butsilingon mas mabaskog pa siya sa anticipated nga fault line or fault sa Manila, fault sa may Metro Manila nga gina-anticipate ka 7.2 nga ginakabig nga the big one. Kaya natabo dito sa may Luzon during 1990, July 16, 1990, sa to sini nga mga ka-K5, 7.8 magnitude mga ka-K5 sa earthquake. Kasi nag-collapse ang madamo nga mga buildings, no? Including ang Yat Tereses landslide nga natabo, no? Nga nagabilin sang 400 deaths along the city sa to sini nga mga ka-K5. Amo ni ka-grabe, ka-devastating ang linog. That was July 16, 1990 mga ka-K5, no? Balikan nyo na, i-try nyo search bala sa inyo sa mga internet, balikan ninyo. Diri sa Iloilo, I forgot the exact year and date, pero dugay na no? Dugay na nga natabo ato siya, no? Hindi pa mo ni ka modernize ang aton sini nga mga plaza, no? That's why hambala ang Belfry na siya sa may Haro. Sa to sini nga mga ka-K5, makita nyo sa may tubang sa guwa sang Cathedral Church, no? Renovated na ina siya ang tungaya. I think ang half kasi siya still the original structure. Pero kiti narumpag mga kabyanan, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Amo na siya kabaskog, no? That's why nga dapat we should always be ready and we should always pray to God nga hindi lang kita maka-experience sang linog diri. Ako yung nagapati ko ka, why na kita sang dapat pagka-brown kundi magpangamuyo mga kabyanan nga hindi na ni maliwat o hindi na ito ni ma-experiencehan, no? Kay kadamo gid do kag masakit yung tawon nga kadamo kita sa mga kuturan nga nagkalamatay tungod gid lamang sa sining linog mga kabyanan. Good morning, Mama Maricel Baloro Kasiple. Nagapamati gid sa ato sa nga pagpangalagan. Nagabay pa nga makonsensya ang mga tawo sa likod sang pag-ubra sang pigado kaulaw kag substandard nga mga buildings, no? May mga standard kita kag nasunod pero
himo nga substandard siyang pila naton sinig ka mga kutunan. Mga kontraktor, DPWH, kag mga imboldado nga mga politiko nga nagapangayo sang kickbacks. Sa ato sinig nga mga kuturan. Now this is the result sang inyong pagkasakon-sakon. Tamo sa mga nagklamatay tungod ginhawa nyo katipid ang mga proyekto sang gobyerno. See? Sa ato sinig nga mga ka-K5. Amo ni siya ang kamatuoran. Gabay pa nga makatulog kamo sang nami sa inyo nga ginobra. Gabay pa nga hindi kamo pagbalikan sang anuman nga mga balatian sa inyo sini nga ginobra nga pagpanunto sa aton sini nga mga pumuluyo. Kaya ako nagapati kung ang isa ka building o ang isa ka structure waay gin kawatan, no, sa ato sini nga mga ka-K5, makasalig kita nga mapag-on pag-abot sa sining mga kasubong sini nga kalamidad, no, sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Rose Manate Bornales, good morning. Watching from Barangay Kasalsagan, Pototan, Iloilo. Salamat kin sa pagpamati. Alas 5:14 na sa ato sini nga pagpangalagad, magabalik ang balitang K5 sa umaga matapos ginawang ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby ka mo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon. Happy Fiesta Barangay Navais, Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinindo, wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kaya mo akong mayor, guy? Mayor ta? Ang jit-jit man. Pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay Porway! Si Manny Maho! Again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, Okay, kamo ang ma-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay Kangkatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. Ito ba ito? 16. Ano na?
ang best in Baligyan ay balot. Oo. Bata ni Jackie Chan. Nico. Oo. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Ay, mga piso ganihata, nakadlaw siya. may nagpiso pa na water mo. Kaya, Ray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. Oo. 200! Oh, lupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako mo 400! Kami? Tutuha. 500! Malipay mga sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years FM? Okay. Liwaton tang hambang naton FM Horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not kasi nag-report ka na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras magkakakiyo na 5:21 na sa aga sa ato sa pagpangalagan. Welcome back sa pagpangalagan sa Balitang K5 sa Umaga. Gyapon kaupon ninyo si K5 Ray Espeha Umalay. Standby ka K5 Karen Badilla. Ako ang tanong pinaka-latest nga update to mga kabyanan sa Gintiro. Ito patay nga maestro sa may Dueñas sa Iloilo. Si naging kilala kay Sir Richard Espinosa. Ano gibla ang matuod nga natabo kag ano ang gidalantaw nga mga anggulo pagid sa aton mga kapulisan, may mga prospect kon person of interest na bala sila sa sining kamatayon sang isa ka manunudlo nga paarakan sang armas dutang patay kag nasaksihan mismo sa iya sini duha ka mga kabataan nga nagasakay sa iya sini nga salakyan. Ano ang matuod sa sining nga itabo ka K5 Karen Badilla sa patrol sa mga pinaka-latest nga update kay development report may kang tanan sa sining pagpatay sa isa ka manunudlo sa may Dueñas, Iloilo. Ka K5 Karen sa report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ray, wala nakapanugit si Ervin akon kadalang geda nagsala ang akon nga ginkuan K5 Ray. Padayon ni ang investigation sa Dueñas Municipal Police Station sa pagtirong patay no sa 45 anyos nga manunudlo dito ya sa may barangay Punong Grande sa Dueñas, Iloilo. Natabo ini mga alas 5:15 sang hapon, Setyembre 30. K5 Ray, kung madumduman ginkilala ining victim
victim nga si Richard Espinosa, residente sa barangay Punong Pequeño, dira man sa Dueñas, kag manunudlo sa isa ka brutuan sa may Pasig City or ang ining Manit Integrated School, K5 Ray. Sa kahapon na istorya naton si Police Captain Francis Layog K5 Ray, ang hepe sang Dueñas Municipal Police Station, nga sa ilang nga kapulisan may 5 sila nga ginalantaw nga ang gulo, pero wala niya nigin detalye sa aton K5 Ray kung anong ining 5 kay ti nagapadayon ang ilang investigation. Kag dugang pa sang hepe nga why pa sila kahapon naka-start gid sa pag-tipon sa mga CCTV kay why pa naga-function kay 5 Ray kay ang bilog nga banwa sang Dueñas nagaka-experience sa power interruption kay tibangod to bala sa mabaskog nga linog kay 5 Ray, no, kag hindi to sila makasaka sa gabaldon kay bangod nga gina-inspect. Kag wala man sila sa may nakuha gid nga witness or nakakita, no, magluwas ni sa duha ka bata sang victim nga nakitaan gid kay 5 Ray ang pagpatay sa ilaya nga amay, no, nga lunsay ni sila minor de edad kay 5 Ray. Pero kahapon na istorya taman ang live-in partner ni Sir Richard nga si Ma'am Ruby Palomar kay 5 Ray, kag according diri sa iya tama ni ka open si Sir Richard sa iya kung tanan ng mga problema niya sa eskwelahan, ang mga personal niya kay 5 Ray gina-share ya gid ni sa K5 Karen, i-confirm may married ni si Sir, no? Yes, may nauna siya nga asawa. So may ara siya nga naunang asawa. Yes. Bulagay ni sila. Yes, bulagay kay 5 Ray. Okay, ang sa una yung asawa, may mga kabataan sila. Yes, amo ning upod niya ang duwa to ka lalaki sa salakyan. So duwa ka lalaki to, hindi mga babaye. Hindi. Pila pa nga edad sang bata ito, sang natabo to nga gintiro sa? Wala ni gin-mention sa aton sang live-in partner kay 5 Ray, bro, Lunsay High School na ni. Okay, ang sabay Punong Grande dira nga balay kasi una da. Ang sa Punong Pequeño kay 5 Ray. Sa Punong Pequeño, ang bal mo kina Punong Grande. Ang crime scene sa Grande. Sa Grande, pero sa Punong Pequeño sila gapuli. Yes. Kasi no balay dito. Iya ni Sir Richard, iya sang family niya kay 5 Ray. Hindi ila sang asawa ya? Hindi. Okay, sang una sang may asawa pa rin din gapuli. Dira man kay 5 Ray, pero nag-abroad ni ang babayi, ang first wife. Okay, ang first wife. Pero antes mag-abroad, bulaganay na sila. Yes, kay 5 Ray. Okay, now, sa iya sini bag-o nga kalibin partner, may istra man yung kalibin partner ya? Hindi, kay 5 Ray, bali dira sa house lang gid nila, stay. Okay, may bata sila nga bag-o? Yes, 3 ka tuig, babayi. Bag-o pa lang? Okay, 5 Ray. Okay, sige. Now, natinguan na ton nga ma-interview ang kalibin partner sang sining maestro nga si Ma'am Ruby Palomar. Pila edad ni Ma'am Ruby? 35 kay 5 Ray. 10 years gap sila ni Sir? Yes. Okay. Anong iya sila nga panaysayon? According sa iya, amo to nga way nakapanugid si Sir Richard sa iya sang sini nga binulan sang September kay 5 Ray kung ano ang mga nagakatabo. Pero may 3 lang ni kaihibalo ining si Ma'am Ruby sa mga past niya kay 5 Ray, no. Una dire suno sa kay Ma'am Ruby may co-worker si Sir Richard nga nakabais sadto o galing nagsetolay ni sila ya kay 5 Ray. Ang ikaduha, Lailangged, ang nakabais siya to san o to nga nataboan san o ato siya subong lang na tuig. Last year pa. Anong problema? Wala ni gin istorya trabaho kay 5 Ray. Sige. Then ang ikaduha, agaway sa humayan. Bali ang iya ni nga ni kay 5 Ray, kumbaga ang iya ni nga naka-enkwentro pakaisa ni Sir Richard sa pakaisa ni Sir Richard kay 5 Ray. Bali pakaisa sang pakaisa. Oo, pakaisa ni Sir Richard. Bali si Sir Richard may pakaisa, tapos ang iya pakaisa may pakaisa man to, amo to na kontraya. Yes. Anong problema sa humayan? Kay ang sa humayan nga ni kay 5 Ray, bali pinamilya ni nga nagaatipan bala. Then ining si Sir Richard, siya ang naga-finance.
So bali sunod diri sa kay Ma'am Ruby do ano bla agaway sa humayan kay 5 Ray ang natabo diri kung sa diin naglabot ni sa may mga aligasyon nga gintutukan po kay 5 Ray no, pero according sa kay Ma'am Ruby gatiway niya taya sang pusil si Sir Richard dito sa pakaisa niya. Nasa saan ulan ni natabo? August 2024. Last year. Yes, last year. Nasettle wala. Nasettle according sa kay Ma'am Ruby. Okay, next. Ang ikatatlo, damo ni sang ka-chatmate si Sir Richard Uy. kung sa diin ang iba niya nga mga ka-chatmates kay 5 Ray may mga bana or partner man. Nakita mong itsura ni Sir Richard. May nakakadto kas balay na may mga pictures dito, may ara ka nga mga ano, wala. Ang sa Facebook niya kay 5 Ray may ara kita sang picture niya. Okay. Richard Espinosa, no? Yes, Richard Espinosa. Okay, go ahead. According sa kay Ma'am Ruby, kapila niya na ni nadakpan si Sir Richard nga may mga ka-chatmates kay 5 Ray, no? Pero may ara duha ka beses nga nagtalang ni ang chat ni Sir Richard sa kay Ma'am Ruby kag tisa syempre ikaw nga babae stalk mo na kay 5 Ray. Ang iban diri suno sa kay Ma'am Ruby may mga partner tiyambal ni Ma'am Ruby basibla posible may mga ang iban nga mga partner ni sa mga babae nakahibalo kag di yaman madula sa iya nga panagupnop nga base isa ina sa mga rason kay 5 Ray, no? Pero ang Facebook ni Sir Richard Espinosa kay 5 Karen ano naka-orange siya? I-check tabi kay 5 Ray. Kaya wala ko ni na ang sa mga pictures yan ni kay 5 Ray. Ala ini iyang name sa Facebook. Lain. Okay, sige, go ahead. So nagaduda ang live-in partner si Ma'am Ruby nga basigin ang mga bana o kung mga partner sa ginapang chat ni Sir Richard Espinosa. Di matabi ka kay ang biktima nagtaliwan na. Pero ti amo na yung aligasyon sang asawa, sang live-in partner. Yes. Kaya one time nagtalang ang message? Yes, kaduha ka beses kay 5 Ano Ray. nga message? Ang first yung message kay 5 Ray last year, kumbaga blang message, hindi do pamangkot na hambal niya, wala ka day off how? Doon na amo na kay 5 Ray. Pero syempre balaan man ni Ma'am Ruby nga ang ato nga message para to sa iban nga babayi. Then sang tinalikdan nga si Mana, nagtalang pagid ang iya nga message kung sa diin ang iya nga ginhambal, ga lang ang pwede ko itawag sa imo. Aba, tino tawag niya kay Ma'am Ruby, ga? Hindi. Ano? Ang tawagan ay lagid sila sa ngala sila. Hindi ko magambal ka nga ga daan. Tapos ang imo partner, hindi man ga ang ginatawag mo. Oo. Marakpan ka gid. Hambal sang kilala ko nga loyal kag faithful. Hambal niya sa akon kung anong tawag mo sa asawa mo nga call sign nyo. Ba't amo man ako tawag mo sa krida mo? Para ko magtalang safe ka. Safe. No? So bot silingon, kamo nga mga babayi, hindi kamo kapasalig nga ano tawagan niyo sang ex mo? May ex ko gali. wala kay 5 We, Ray. ano tawagan niyo sa langga, ga, ano? Wala. Ha? Wala. Ano lang ay tawagin si mo? Wala. Anong wala? Wala. Wow. Hindi, wala kay 5 Ray. Pero di kagali siyang kilala ko eh. May tawganay sila ya mo? Ay, gali ka. Oo. Or just like for example, ang tawganay nyo is love, no? Love. Teka ron, hindi gali ka makapasalig nga gatawag sa imo love or ga-text sa imo love or ga-chat sa imo love, ikaw ina. Diba silain nga love? Oo. Oh. Kung madakpan mo sa no be mo brahon? Kung nobyo ko pala siya tiway kaso, pero kung bana ta ka basi mabundan tagid ka. Awa, abi ko kung bana mo siya tapos madakpan mo siya ang imo brahon, love man, love on. So, butsilingon ka talang, ti kung obviously, hindi yaga tawag niya sa live-in partner ya, ti butsilingon may iban eh. Oh, may iban sa kagado ginagdiskartihan, no? Oo. Sa ton sila nga mga kakipay, but that's something personal. And hindi naman na nato na usisa, gigiti uway na ang biktima, kakipay ba Karen, ang aton malang diri sa aton sila mga pinalangga, mga tagpalabati uway, taton ga-intra kagasulod sa
sa chismis ang kabuhi nila. Pero ang aton malandiri nga ti gina-establishar naton kuno mga posible bala nga rasones kag ano ang motibo sa pagpatay siya. So kung chick boy si Sir busilingon damo sa mga natapakan bisang nga mga relasyones ngati siguro na insulto probably amo man na ang isa ka rason. No? Pero ti atong mga previous ito ka mga nakabais settle man to. No? Yes. Unless otherwise, may ara sa problema nga waya ginasugid sa kay Ma'am Ruby. Kay Karen Badilla, no? Kag ti anong reaksyon kuno sang duwa ni ka mga kabataan sang nakita na nila kag amo na tabo sila may? According ni sa isa to ka residente kay 5 Ray no nga nga una ginpangayuan bulig ni sang bata kay 5 Ray sang kabataan ang nakibot ni sila kay mga siguro mga alas 5:15 amo to nga time kay 5 Ray nagaulan-ulan pinabatian sila nga isa ka lupok hasta nga naglabot sa 3 pero ang sa mind nila nga basi may naga-firing lang kay may isa na to ka area kung sa diin ang nagapanag-iya doktor kag kung kisa naga-firing siya kay 5 Ray. Okay. O galing pag mga nalimahan ka minutos nakibot ini ang mga tagbalay nga may bata or lalaki nga nagadalagan kay 5 Ray pasulod like nagsulod gid sa ila nga ugsaran kag nagapangayo sang bulig kay 5 Ray gagakulurog ni ang bata kag puno sang dugo ang iya nga uniform. Amo to kay 5 Ray pagpamangkot siya kung anong natabo ginambal niya nga gintiro ang iya nga amay. Pagadto dito sa area suno sa ining na interview naton nga witness nga si alias Inday nakita niya ni ang magulang nga gumawa dayon sa katubuhan kay tinanago kay 5 Ray pero ang ining manghod amo ning nagdalagan nga nagpangayo or napangita sa bulig kay 5 Ray no kag pag-abot dito sa area hindi na dayon maistorya ang ining duha ka bata bangod nga nagakulurog na kay 5 Ray ang ginhimo ni sang manghod nagkupo to siya sa babayi nga ginpangayuan niya sang bulig kag wala na gid nakahambal kay 5 Ray. Mga minor de edad pa ni mga bata? Yes, minor kay 5 Ray. Ang duha ka mga bata? Yes. Ay sus, kaluluoy lang. Te ano ni natabo subong nakapamangkot ka mo sa pulis, ano kung ano gin-undergo sila sa gikatuan sila sa MSWDO, ano sila tatap pa kay 5 Karen pamangkotabi kay traumatic ting natabo mo nakita nila eyewitness sila sa pagkapatay sang ilamay. Kag ti sila man ay makambal kung anong description to sang suspect. According ni sa bata to kay 5 Ray hindi gid nila makilalaan ni ang ining suspect kay sang time nga to kay 5 Ray ang ining suspect according sa ila nagapanago sa katubuhan amo to nga paglabay kay 5 Ray kung si Captain Layog pagani ang medyo tanda man ni ang ang gunman kay ang ginpili niya gid nga lugar lubak-lubakon ang dalan. Di pwede katuya makapahinay-hinay sa pag-drive mo balasang salakyan, especially nga lutakon nga daan. Di ano pa, pag sugata ni sang salakyan, timing nga gumawa ini ang suspect sa may katubuhan, kagway na sa duroga mo. Ang pamangkot lang dira, nga abalaan niya gid exactly, amo na oras mapuli si Sir. Ano routine niya na o kung kisa nagakagabihan man sa, pero kung hindi amo naka-consistent ang puli ni Sir, probably hindi ito mabutan ano may ara sa nga may nakatip sa iya nga pakadto na papuli na butsilingon may nagkapanugid According ni sa kay Ma'am Rubina tingala man ni siya gani nga alas 5 sang hapon nakapauli ini ang iya nga bana kay ang kalabanan gid kay 5 Ray gab ini gapuli si Sir Richard. Exactly pero nga ana timingan sang suspect. Amo na ang dako gid nga tapos gaulan-ulan pa kung ikaw suspect nga way kay diya kung ano oras maapuli na daang imo nga subject hindi ka rin magpauyang oras ka magpaulan sa nga tubuhan di ba mambal ka bantayan ko na sa sunod butsilingon ang suspect kabalo nga malabay gid sa daya amo na oras kag may nakabaton sa nga ara na da padulong na da puli ulat tagi da kay 5 Karen. Oo. According dire sa kay Captain Layog, posibleng ginsundan ini sang suspect or di gani may iban pagid kay 5 Ray no nga naka lookout. Oo, dito pala nga daan sa Pasig, sinundan ini kag posible nga ginbantayan to sang isa dito sa crime scene kay 5 Ray. Dako ang tsansa no. Okay. Sige, so kamusta ang investigasyon sang kapulisan ta?
Sa subong nagapadayon ni ang investigation kag ang sa pagtipo ni sang CCTV kay 5 Ray. Actually i-follow up ta pagid ni sa aton nga kapulisan kay kahapon way gid sila sa minalaghap nga CCTV kay brown out dito sa bilog nga banwa sang Dueñas kay 5 Ray. Sige. So sa subong way pagid sila sang lead kung ano man dira ang ang mayor nga rason kag kung sino ang ining suspect or ang identity niya kay 5 Ray. Sige. Salamat kid kay 5 Karen Badilla padayon taning pag-usisa labi sa mga kabataan to naluoy kita to digiti magtaka-costo sang very nga trauma sa ila. Ano ang intervention sa Municipal Social Welfare and Development Office kay sa aton mga kapulisan ang aton nga WCPD dira sa may banwasang Dueñas kay 5 Karen Badilla? Yes, kay 5 Ray. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Alas 5:39 oras sa ato sa nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga mga kabyanan, no? Nagapamatigid si Ma'am Helen Pagaypay watching live sa ubang pototan na nagapamatigid. Salamat kid no sa ato sa mga pinalangga nga mga tagpalabati. Amo to natabo no sa ato sa mga kabyanan kag ginaididan pa sa aton mga kapulisan ang pagpangita sa mga dugang mga ebidensya agud nga matumod ining suspect. Pero sa dalagan sing storya sa aton sining mga K5 kadamo dabi sa mga sang mga previous ka mga traso kag mga previous ka mga background no sa mga incidents related sa kay Sir Richard Esperosa nga mambal naton nga way kita kabalo kung naka-move on na to sila o kung na gingkim-kim pa nilang ilak lain sang buot o kung may mga pag-o naman kag pribag-o naman nga mga bais nakakontra ining si Sir Richard Esperosa sa kung ano kadalom nga malabot din sa punto nga ining mga ginapang chat niya sini nga may mga bana, may mga partner, malabot sa punto nga dumtan siya no sa aton sini nga mga kakipa. But hopefully mataganon siyang iya sini nga kamatayon kag matagaan sa nagakaigo nga pagtatapang iya sini duha ka mga kabataan nga mong nakakita mismo sang brutal nga pagpatay sa ila mismo nga may mga kakipay. Mark Paul Aguilar Timelo nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad. Sige, dugay-dugay makaupod na ito ng K5 Western Visayas kag Negros Island Region para sa ato sa nga kamustahan. Pero bago ina mga ka-K5, kuwaon tanay report ni ka-K5 Alex Escalante sa Provincial Capital. Ka-K5 Alex, go ahead. K5 Ray, wala pa sang may na-record nga report sang major infrastructure damages sa Iloilo Province kasunod sang nabatsyagan nga linog diri sa Iloilo. Ini ang base sa initial nga assessment sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRMO Operations Center. Suno kay Dr. Alfonso Baldonado III, ang Deputy Incident Commander kag Division Head sang Admin and Training sang among opisina, padayon pang ginatipon ang report gikan sa 43 tanan ka mga Disaster Risk Reduction and Management Unit sa probinsya. Apang base sa ila initial nga assessment, waay sang anuman nga major infrastructure damages nga na-record sa probinsya, magluwas lang sa minor cracks nga nakita sa Hibolo Bridge sa Banosang Haniway, Iloilo, kag nagapabilin man ini sa gihapon nga maagyan o kung passable. Dugang pasang natungdan ang Banosang Maasin, Alimudyan, kag ang Banosang Leon ang ginpaidalom sa Alert Level 1 sang Philippine Institute and Volcanology and Seismology o FIVOX. Bangod ginatan-aw nga may paghulag o movement sa duta, rason nga ini ang closely man nga ginamonitor sang opisina. 71 naman ka mga pasyente ang gin-cater sang Pasig City
Kadungan sang linog sa diin 29 diri ang mga estudyante. Sa among nga numero 42 ang gin-cater kag gin-manage sang Pasig City Health Office pinaagi sa CDRRMO samtang may pila naman kag gindalagid sa ospital bangod nga nagkalalipong kag dutayan lang nga malipong bangod nga nagpanik kasunod sang nabatyagan nga mabaskog nga pagtayog. Si Dr. Alfonso Baldonado III. Gather pa ang tanan ng mga reports. So, as we speak, ang mga sitrep sa mga banwa ina-consolidate sa aton nga Emergency Operation Center diri sa PDRRMO. As soon as we have the entire report, we will inform the public. Ma-highlight siguro natin dito, no, as based sa aton nga initial reports is the case with the Pasig City. May mga 71 patients dito nga gin-cater, 29 of which mga estudyante, 42 patients gid-manage sa aton nga mga City Health Office dito sa Pasig BFP and CDRRMO. Ang ibang sini sa ila is kidala sa hospital kag nakagwa naman. Mga cases to kalabanan na lang to is nagpanic kag tapos ang iban medyo dumalipong, ang iban daw nalipungan gid. Siguro ang pwede ko madugang na lang is ang mga banwa naton sa Maasin, Alimujan and Leon nga kung sa diin may alert level 1 nga gin-issue ang FIVOLS dahil nga slope, no, ay base nga ginatanaw nga may mga movement sang duta. As of now, muna ang ginamonitor gid naton very closely. Okay. Sa mga cultural heritage naton, sir, sa mga kabanuhan nato, wala pa man reported na may mga damage since nga dugay na ni siya nga mga structures. As of now, as we speak, siguro ang pwede naton mambal sa mga critical facilities naton is ang sa Hibulu Bridge dito sa Niway. Okay. No, may nakita, gid-report nga mga minor cracks, pero ang bridge remains passable. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Sang Kalibo K5 Eastern Visayas. Sa mga private school nga wala pa makasubmit sang ila report sa discretion na ini sang ila school administrator kung ibalik nila o may resumption sila sang face-to-face classes. Pero ang mga eskwelahan na nga nag-report na dire, 17 sila naghambal nga safe ang ila eskwelahan mga ka-K5. Kag balik naman sa normal subong ang operasyon sang trabaho sa LGU Kalibo K5 Eastern Visayas, no. Initanan nga pag-inspeksyon kag suspension of work ginpatigayon ini kahapon matapos nga tayugon man sang linog ang banwa sang Kalibo kabilog nga probinsya sang Aklan. Samtang dugan naton nga mga balita, isa man ka foreigner ang nakita nga patay kahapon K5 Eastern Visayas sa ginarentahan sining apartment diri sa banwa sang Kalibo diri sa Bliss site, poblasyon na Kalibo. Kay suno sa report mga kaagahon wala makita sang tag-iya sang apartment nga nagagwa ining Turkish national 64 years old ini K5 Eastern Visayas. That's why nga daw nabala ka sila nagpangayos la bulig sa aton MDR mo sa pagresponde nakita nga lipong ni kag wala na sang pulso ang Turkish national. Gindala ini sa pinakamalapit nga hospital pero gindeklara ini nga DOA, no? Ongoing pasubong ang investigation kung ano gid ang rason sang iya kamatayon. Kag isa man ka senior citizen apat gid kaigo sang bala gintiro ni siya kagabi o kahapon sang hapon diri man sa banwa sang Numancia K5 Western Visayas. Di pa mabalaan kung anong motibo, may igo ni siya sa ulo kag sa likod, no, kag gindala ini sa hospital arapang ara subong sa critical nga kondisyon ang senior citizen mga ka-K5. Kag fetus nakita nga nakasulod sa sa isa ka garbage bag. Wala pa mabalik kung sino ang ginikanan sini. Kaluoy man mga 5 months ang edad ginabana-bana kay kumpleto na, may ulo na, may tiil, may basta may mga kamot na siya mga ka-K5. Amo na mga balita din sa Banosang Kalibo, kabilog nga probinsya Aklan. Balik sa imo, Antique. Thank you so much, Sir Michael, sa dugang pagid nga mga balita sa Ilota sa Iloilo. Sir AM, good morning. Anong latest?
Mga K5 Western Visayas, diri sa Iloilo, balik naman ang mga klase kag opisina sa gobyerno. Inabirigin sa provincial capital kung saan nakitaan sa mga bagong mga litik ang building sa provincial capital, pero suno sa Provincial Engineering Office, safe man ang overall structure sa building base sa ilang assessment kag magaobra lang sila sa retrofitting o kung pagtapal sa mga litik nga nakitaan tuga sang sining paglinog sa gintaliktan nga gabi. Sa dugang nga mga balita, update mga kabayanan sa sining maestro nga ginpatay sa Dueñas sa Iloilo kung sariin na nakitaan mismo sang duwaya ka mga kabataan nga sa Kayman sa ila sining salakyan. May 3 ka mga ginpangtuad ang iya sini kalibin partner kining maestro nga si Richard Espinosa, 45 anyos nga taga Punong kung saan natabo sa Punong Grande ining pagluthang sa iya. Mga ka-K5 na tingwaan naton nga may istorya sang K5 Joseph Pemerilo ang iya sining kalibin partner. Kasado ni siya sa unay ang asawa, ang iya sining unang asawa nagtrabaho sa abroad kag ang iya sining living partner ang iya sining kaupod subong sa ila sining puluyan kung sinin may 3 sila katuig bata. Suro sa iya sining living partner mga ka-K5 ngati may mga previous sining nakabais sa eskwelahan kag pati sa iya sining pamilya tungod sa humayan pero na settle na ina. Pero ang pinakalites ka mga information nga nakuha sini amo ang posible nga pag pangbabayi man o kon pag diskarte sa kaya bana sa mga babayi nga mayara na sang bana kag nobyo. Sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati kung saniin na one time nagtalang ang iya sini nga mga messages kag ginatawag sining iya sini nga asawa nga ga diin ikaw kay makita ay kita. Ga pwede ga na lang ang itawag ko sa imo. No? So amo na ang mga messages nga nagtala nga nabaton sang iya sini nga live-in partner. So hindi pa matulid sa aton mga kapulisan kung sino ang suspect tungod nga padayon pang pagkolekta nila sa mga CCTV footages nga makatudlo sa identity sang suspect. Ay gani halong Melmar de la Cruz kag Nestor Napalinga sa inyo nga mga mensahe. Balik sa inyo dira Antique. Deleted. May palabtik pa ba antis matapos? Sa mga nabilin nga minutos sa Tugrota sa Bacolod, kay ti ang latest update rito sa bahin kang sa Cebu. Sa natabo nga linog. Si Robert and Daddy Babes. Mga ka-K5 diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag Negros Island region, mga ka-K5 focus kita sa aton sa sitwasyon dito sa Cebu. Bugod duha ka team ang dispatch mga ka-K5 special mission nila ang Medellin mga ka-K5 upod kay ka-K5 Randy Coronel, ang Bugos Cebu upod man kay ka-K5 Berto Gaket. So kuha na to naka-standby subong ang aton sining special mission ang team ni ka-K5 Berto Gaket from Bugo, Cebu. Ka-K5 Berto. Ka-K5 Western Visayas mayong agagit sa check ta ang signal ni ka-K5 Berto Gaket siguro kung atag sa ila to. Okay. Okay. Ka-K5 Western Visayas, okay. Good morning. Good ari kita sa tubanggit mismo sa hospital sa Cebu Provincial Hospital, Bugos City. Nagdangat na sa sininga mga tinion as of this morning, 72 ka mga persona na ang nagkalamatay nga na-record diri sa may Cebu. Sa aton sininga mga ka-K5 kag 200 diri ang napilasan o kon padayon nga ginabulong sa sininga mga tinion. But sa atong sininga paglantaw ining 72 ini sa pila ka mga kabanwanan diri sa may Cebu Province. Amo ni ang Tabugon, 5 diring napatay, San Remigio 22 ang napatay, sa Medellin 10 ang napatay, sa Sugod 1, sa Tabuelan 1, kag sa may Bugo City amo ni ang pinakadamo nga may 33 ka mga nagkalamatay. Sa sining nga mga tinion ari kita sa atubang sang ospital ka-K5 Western Visayas kag padayon nga ginabulong, ginadextrose, pero hindi gid naton sa sitwasyon subong hindi gid naton malikawan padayon kabatsyag sang pagtayog sang duta diriya sa bahin sang Cebu. Ang malantaw taga for
sa atong sini nga pag-eksplikar ang natabo diri sa may Bacolod kag sa may Iloilo City nga linog sa nagligat kagabi aftershock lang diri sa may Bacolod aton sa may Cebu sa aton sini nga mga ka-K5. Grabe ang aftershock kumalin sang pag-abot naton diri kagabi ka-K5 Western Visayas kag isa pa diri nga nalantaw naton Karuluoy ang pila ka mga taho mostly halin dito sa may Tabuelan Port. Nag-agi kita sa may San Remigio kag padulong diri sa may Pugo City. Ang tawo sa dalan nagahigda, no? Amuning sistema diri nagahigda sila. 3 ka rason nalantaw naton nga nagahigda sila. Una, nagahigda sila kag nagatulog sa ila sini sa sagwa sa kilid sang dalan. It is because nga una nga iban sa ila ang nagkalaguba ang mga balay. Kagang ikaduwa, amo ini ang hindi sila magsulod sa ila sini nga mga puluyan bangod dugay-dugay ga linog kaga posible madagana ng ila sini nga balay dira. Kaga ikatatlo ga pangayo sila sang bulig. Ang problema diri kung sino lang malapyan sang fire truck amo lang ni ang matagaan sang tubig, amo ni kabudlay sang sistema diri subong sa Bugo City ang tanan kaluluoy gid. Wala kapaligo, wala data, patay ang kuryente, wala diri kuryente. Ang kuryente lang diri ang nagikan diri sa may Bugo City, sa may Cebu Provincial Hospital. Pero the rest patay. Kagabi paglibot naton wala sing mga tindahan, halos ghost town lang gid, wala tindahan, wala sing fast food, wala sing convenience store, sarado tanan sa oras nga alas 8. Amo ni kabudlay ang pangabuhi. Ang iban may mga kabataan kita dito nga mga lapsag nga ginapaypayan sa kilid sang dalan, agod nga kuntani makaluyan nga malabyan nga mga yuan sang tubig sang fire truck. Pero ang iban dismayado nga nakabaton. Kakipay Bert, amo ning sitwasyon. Kakipay Bert, since nga nag-abot kamo dira sa Bugo, kamo sang assessment mo sa aton sini nga mga pilason ang iban nga mga injured nga ra sa ospital, kamusta ang medical bulletin nila? So far padayon, no, may mga dextrose kita, no, nga nakita diri sa sagwa sang ospital. May mga dextrose kagang iban gina wheelchair, no. Kay iban mostly na daganan gid ni ang ila sini nga mga tagning mga tiil abi. Pero mostly physical injury ni tanan, no. Physical injury ang sa ilang mga gamit, mga debris ang mga nagtuga sa ila nga nag-injured ni sila tanan sa atong sini nga mga ka-K5. Dali lang gid ka-K5 Bert ha kay pangrol kolon tanay nga atong sini mga sister station Iloilo may pamangkot. Why naman so far K5 babes? Sige, Antike, may pamangkot. K5 Berto, siguro ang ano na lang nato, no, ang kaina ay kahapon nabatsagan ang pagtayog may aftershocks pagid dyan sa area, kung sa diin ka sa tulad nabatsagan yung man dyan K5 Berto ang dyang pagtayog kagabi daw 4.9 to pila ka aftershock K5 Bert ang nabatsagan nyo nila? Wala diriya untat ang pagtayog sang duta diri. Ang ka-K5 Melmar, ka-K5 Antique, explain ihampal ko lang ang mga tao diri na dimat na ya, no, wala na sila yalabot sa pagtayog. Nad na. Ilang to nad na niya. Again sa aton sini nga mga ka-K5 para sa aton sini nga nagpalamati ang natabo nga linog dira sa may Negros kag sa Panay, aftershock lang diri sa may area sang Bugo City. Okay. Baskog subong. Until now nga naga-report ko nagatayog ang duta diri sa may Bugo City. Sige. Kakipay Michael sa Kalibo. Mangkot ko lang kay K5 Berto, ang DSWD, kumusta ang mga bulig? Bisan food packs na lang, kay kun amo na nga kadamo tawag galing ang kinahang bululigan dira sa Cebu, K5 Berto? Yes, ang so far ang nalantaw ta diri ang center abi ka-K5 Kalibo, no. Diri sa may Cebu Provincial Hospital sa may Bugo City,
may area diri sila aside sa mga pasyente nga ginadextrose sa Guasong Hospital, may area sila for food packs. I-check ta na kung bala para lang ni sa mga injured o kung bala tanan nga mga food packs ang diri gina turnover sa aton sini nga mga kakipay kay kadamo sang food packs. Ang problema diri sang iban magluwas sa food packs, ang gusto nga makaambit ng iban tubig lang gid ang ila kay wala ni sila kapaligo, wala sila gamiton sa amuning sistema diri ni tubig kag kapagkaon. Amuning ginasinggitan sang mga tawo nga naghigda sa dalan. Makita mo kung maglabay ka sa dalan ang tawo duara ka sa festival mo kay ang tao gadala tent, ang iban banig. Okay. Kagabi kita ko sa mga hilamunan sila iban gatulog sa aton sini nga mga kakipay. Sige. Salamat gid Berto Gakit. Sige, direktamente diri sa may area sang Cebu Provincial Hospital sa may Pucos City upod kay Kakipay San Piralios. Ako si Kakipay Berto Gakit para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Negros K5 News FM. Salamat gid sa aton siningan news team. Para sa may pahig sa Pucos City. Alas 5:58 ang oras sa ato sa nga pagpalagad mga ka-K5 diri sa balitang K5 sa umaga. Kadamo gid sa mga balita naton sa ato sa nga pagpalagad but bantayan ang mga development kag follow-up report sini sa pinaka mga public affairs sang K5 News FM Iloilo 88.7. Wala oras kag tiyempo mga K5 sa ato sa nga pagpalagad. Salamat kay sa inyo sa nga pagupod sa aton sa nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. John Glenn Golmatico, good morning. Danny Jimenez Agpalo, mayong aga sa kay Ma'am Lilia, no? Kag kay Ma'am Joy Ainaga Argeas, nagapamatigid sa balitang K5 sa umaga. Sa ato sa mga pinanggang mga tagpalamati kita buwas same time same station diri lang sa paborito ninyo nga estasyon ang K5 News FM Iloilo, number 1 sa inyo nga mga tagipusoon. Sa pangalan sa bukos ka perso sa K5 News FM Iloilo, ako naman si K5 Ray Espea Umalay, nga nagapabilid sa mga tinaga nga the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.